Si Julina. Kagang bata nga wala ko ako. May madamo nga mga tinuig na nakaligad. Nagkapaminsa siya. Kagkabay pa na madumduman niya ang tanan. Buang ang sayda nga to. Kung tani, wala lang siya nagbusong. Ang bata, ano ba lang natabo sa iya? Ano ang natabo sa bata nga ato? Ikaw? Sayda? Maluoy ka, Leonardo. Sugiri ako kundi inaag akon anak. Magaling ka sa tipan ko! Ay! Patay na ang bata nga to. Patay na. Hindi ako makatindog. Ang piliton ko. Natumba siya. Kag natulugan na lang dayon. Uy, sapat ka! Kalain kid sa imo. Bayaran mo ginhimo mo sa akon anak. Bayaran mo! Ay, mahalin na ako diri. Bayaan ko siya. Buhi man o kung patay. Nakabati akong santikang nga nagapalayo. May nagapamati bala sa amon. Ay, kung may hustisya pa na nga bilin, ikaw ang dapat ka magsulod sa impyerno. Ikaw, Leonard! Diin ako. Ngangara ko diri nagahigda sa may karpet. Kag nagauba. Anong natabo? Nagahunid gala ako sa mga butilya sang bino nga nagalalapta sa salog. Natamaan gid gali ako ba? Alas 2 pa lang inisang kagahon. Ato nga akong ruba. Isuk-suk na kag magsaylo sa akong kwarto. Matulugan na ako sang malawig. Arin ako sa puerta sa akong kwarto. Pero natuyo na gid ako. Daw hindi na ako makasarang magbukas ang puerta. Ano ato? Dito naghalin sa kwarto ni Leonard. Ay, magwa ako dire. Si Leonard? Ara sa gwa sang kwarto niya. Kag natulugan siya. Siya galing naglagpok nga to. Bahala ka dira. Matulog ako.
Naglingi na sigurong ulo mo, Ras. Tanawa. Hindi ka na makalakat kung hindi ko ikaw pag-agubayon, Pauli. Nga nga nakikaway kasi iban, bangod lang sina. Ginalibak nila nga itong namay. Kag hindi ko na mapasugtan. Si Daddy ang ilang ginabasol kung nga napatay si Isabel. Wala sila makaibalos ang matuod. Hindi ato sala ni Daddy. Kung makaibalo lang magtago sa iya sikreto si Isabel, wala tani ato matabo. Magipos ka, Ras. Naginulsol ako kung nga nagpangita pa ako sa imo. Nakaibalo ako kung nga akig ka. Kaya napatay si Isabel. Aron mo kung mo nang swerte? Wala sang dapat basulon dire. Kundi ang iya mismo kaugalingon. Dra, magpungko ka, Dra. Kay makuha ako sang tawil. Trapuhan kong dugo ngayon nga nagmala sa imo ulo kag liog. Ara, wala na sang dugo ang kuya mo kag liog. Buwas ka na lang magpaninlo sang mayo sa imo kaugalingon. Hindi ka magahod, ha? Karon makabugtaw ng tao dire. Hindi ako bagmando eh. Magipos ka! Kung hindi ka gusto nga, ihaboy ko ikaw sa bintana. Sige lang. Sige lang ah. Abang hindi magdugay. Hindi na magdugay ang pagmando mo ngayon sa akon, Permi. Si Daddy, hindi mabuhi sang madugay. Hindi siya mangin bato. Kaga ko, akong madason nga mangin boss. Kag nakahibalo ako nga ginabasol mo siya tungkol sa pagkapatay ni Isabel. Kag bangod dira, ha? Hindi ka niya pagpatawaron. Kag nagahulat lang siya sang husto nga tion. Ginahulat niya ako. Dason hindi na siya magsalig sa imo. Nga magpadalagan sang tanan naton nga negosyo. Islan kaniya. Kag islan niya ang iya katapusan nga testamento. Kag ang tanan niya nga pagkabutang, ibilin niya sa akon. Kung hindi ako magsala, natapos na siguro ina. Kag matapos naman ang malipayon mo nga adlaw, madali na lang ina matabo, iman. Madali na lang. Hulat ka lang, ha? Hulat ka lang. Kay maabot gid ang gusto nga tion nga ako. Amo, ang mangin boss dire. Dira ka na. Good night. Dire ka mo kadto, ha? Hoy! Iman! Dire ka mo kadto! Malabayan ko pang kwarto ni Papa. Antes ako makabot sa akong kwarto. Oh, ba? Ano ato? May nasandaran ako, ha? Ba? Tao? May nagahamyang sa atubang sang kwarto ni Papa. Abe, ba? Si Papa gid matuod? If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make
song. Live song, make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Haula nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. The world will sing my song. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa chocolate hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga katuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila
sa mga common side effects sang exposure sa radiation, ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation, kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog, kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kagaron sa ato si Christmas Countdown, 15 dias lang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kami ng pagpalagad si Platuntunan Bumbuanay sa Udto. Ang Sabado naman edisyon si Platuntunan petsa sa bulan niya sang Disyembre. Ikaduwa nga Sabado sa ikaduwa bulan tuig 2022. Kamusta na kamo mayong ugto mayong aga sa aton makasugay sa aton matagpulamati sa aton si mga kabombo sa kabuusan niya 61 kung makabarangay sa sulad sa Bacolod mga suki nato no mga nagapanyaga ng mga turan nato sa mga bano kasulad sa kabuusan sang probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok na live sa atos FB kay YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ila na makita mo mati ato pupalagad, siling ugto nyo platuntunan, Bombo, Hanay sa Udto. Pwede tag sa diri ka sa baros ng ugto, Bombo, Dennis Rubica. No, mga balita, ang aton ka naman pagtabod, balita na aton nga talakayon siling nga pupalagad siya platuntunan, sa aton si mga nagapaunang mga balita lokal, balon takron sa grupo sang MBCCI, ining duso hangyo sa mga employers sa sabugo sa Pusod Pilipinas nga i-defer anay kunya na ipagpatuban ining pagpasaka sa remittance contribution sa mga SSS kag PhilHealth members. Tawag ulang ko nung kabangon niya aton ekonomiya mo di madugang mablayran sa aton sining mga employers. Dugang paginato dyan mga balita lokal, dugang pang 25 ka mga barangay dito sa Bacolod, kaga probinsya sa Negros Occidental, ang nakapasa sa padayon nga patigayon sa barangay drug clearing deliberation. Ang si Balon tamang karon ang pinakauli itong sitwasyon no ining amat-abat na patindog sa aton mga manabaligya sa palupok, mga firecrackers kag pyrotechnics na sa may reclamation area diri iya sa may syudad sa Bacolod. Ano na ilang preparasyon nga balaan naton mga starting guro ni December 15 pasi makasugod na sa baligya. Sa balita naton internal, balita naton sa palibot sang pungsod, grupo sa mga mangunguma nagpanawagan karon sa Department of Agriculture and Bureau of Customs nga bantayan gid sa tulid ama nagasulod nga mga illegal nga mga imported nga mga agricultural products. Kag sa balita iya sa lawasang pungsod makaminan ang Amerika pahayag karon sa ila sini Kabalaka bangod nga ang Iran nagapanguna na karon niya nga supporters sang pungsod Russia. Munang mga balita nga aton nga gapatamo da balita aton ni Balon sining ugto papalagad siya platuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 45
42 minutos na nakalaway stock na nga alas 11 nga aga, no? Natuguro si Sir Frank Carbon sa MBCCI, no? Kung anong mapayag na ng stand nila kahit sa national nga grupo sa mga employers, yung mga negosyante, bla? Yung mga nag-employ sa nga madamo, nga mga empleyado sa ilas sa mga kompanya, ang nagpanawagan, no? Naghangyo karon niya, nga ipaiway anay kay supposed to be next year na year 2023 ipatuman na ni ining dugang nga Osaka sa kontribusyon sa mga SSS kag PhilHealth members pila man ni 1% ang isaka balon tani karon ti suno iya sa mga employers nga nga di bago pa lang kabaongon ang ekonomiya, bago pa lang kamat-amat tindog ang kwan, ang aton ning mga negosyo. Di karong dugangan naman ang contribution sa aton nga mga PhilHealth kag GSA o kon SSS members, nga sila naton ang employer simply another expenses naman para abi sa bahay niya sa mga employer. Of course, ang kontribusyon sa mga employer sa mga empleyado nila masaka man. Pati balant naman mo may counterpart na diri ang employer sa contribution sa SSS kag sa PhilHealth. Madugangan ang deduction sa mga empleyado. Of course, employer madugang man sila bayad mo kay may share man sila diri sa ginabayad nato, ginadeduct sa aton nga premium naton sa SSS kag PhilHealth. Isipa bla kung isa kadako kompanya ga-employ kada 500 lang ka kwan, 500 lang ka tawo. Pilang idugang mo da ang kontribusyon part sa imo sini nga kontribusyon sa SSS kag PhilHealth sa imo sa empleyado. Kada bulan pila ka libo sa isa ka tuig pila ka milyon na yan posible ang madugang sa isa kadako kompanya sa sining additional nga premium sa mga SSS kag PhilHealth members na magsingka SSS mo ning mga araya sa kwan sa private company kati kon sa gobyerno kaya ti ang inyo nga kwan mo ng GSIS ti concern kita diri sa private sectors kuan to sing paig si Sir Frank Carbon kung anong iya sining anong ila sining panindugan kay ti singta magsiling ka employer concern diri ang sektor sa mga negosyante ti siguro pabor man sila kay ti mo ning ang pahayag karon to sa nasyonal nga siling tati hindi sila sugot ang ilang gusto nga i-defer anay. Hindi anay pagpatuman. Sini yan nga kwan, sini nga next year, 2023, ining increase. Way pa sa? Ining increase na kasi ko tidako ni mo. Kung siguro, for example, 500 employee mo da. Ti pila kamil, di mil na kada bulan na madugang. Kung mag-isa kalibo employer mo da, mga posabi nga network-wide ang imo sining kompanya. Libo na ng imo sining empleyado. Di pa black kung magdugang kontribusyon dira, additional expenses sa part sa employer. Ang muna yung dusot nila, i-defer anay. Hindi anay pag-ipatuman. Kaya supposed to be next year 2023, i-implement na mo. Di ba? Na kontrobersiya pag liwat ang kuan naman ang sektor sa SSS ining kontrobersyal bla nga Maharlika Wealth Fund may ato kay amend nila to ang hagda nga hindi na pagkwaon hindi na paglakip ang SSS kag GSIS nga kuan sa pondo sining Maharlika Wealth Fund makabanan atin ko ba si mo mga plano sa bagay nagligad pa man niya na paano mo na duso, nagligad pa niya ang administrasyon ng duso nga increase ang kontribusyon sa bansang SSS kag PhilHealth mga kaminan. Sa bagay, kung taunta, pabor man ni sa mga empleyado mo, kung dako ay mo remittance of course, dako man yung benepisyo. Ibla? Dako man yung makuha. Kung gataas imong airbus mo, taas imong contribution sa SSS, in due time mag-retire ko, dako man imo sining pension, dako man ang amount.
Di ba mo nang kamaturan sinadra galing kiti dako man buhing simo, plus ang contribution mo sa employer, ang share niya man nga gina-contribute sa SS or PhilHealth mga kamanan. Bati mo nang agoniya sa mga negosyante ngati amat-amat bago pa lang takabagon doy pagka taka tikang limak tikang yama dugang naman gastuhanan, dugang naman ta expenses sa parts employer damo gusto lang i-differ anay tebot ko madayon ining kabalo kati ang SS naton ang may mga kwan man sila mo, may mga funding man sila, may mga damo man sila sing may mga kung member ka na timpre may mga expenses mga ginapautang ginabayaran nga mga benepisyo, burial, medical expenses, kaiban padala, mga kaibanan. Kuwanta ba sa pagkalinya, kuwanta sang payag, si Sir Frank Carbon sa MBCCI kung anong ila siniman niya nga duso or pananawan di sa lokal sining hangyo nga i-differ ang additional nga contribution, dugang contribution sa SSS kag PhilHealth. Sa pagkalinya si Sir Frank Carbon. Sir Frank, mayong ugto live diri sa Bumbuanay sa ugto Bumbu Dennis no line. Yes, Dines, mayong ugtuhans kag sa pala mati mo da. Yes, go ahead. Salamat gid Sir Frank sining blang siguro aware man kalaguro Sir katiara ka sa business circle ining duso sa mga negosyante nga i-differ anay ining additional o dugang usaka sa kontribusyon sa SS kag PhilHealth tibalata man ang employer may share man mo sa kontribusyon sa SS kag PhilHealth member nga mga empleyado nila. Ano pagtanaw mo ni Sir Frank? Dennis, amo ni subong ang aton problema. Ang kakulang sang trabaho kag ang sweldo nga ginahatag namon subong tungod sang perti nga pagsaka sang presyo. Daw almost 50% sang aton, especially the minimum wage earner, daw hindi nakasarang magbakal sang 3 meals a day. Oo, mangkuton mo nga asawa mo, ang imo budget 70-80% na siguro pagkaon. Ang nabilins natin bayagin sa kuryente kay kabudlay way ka kuryente ka ginugpliti. Correct. So, this is not the time for future kay balaan mong increase sang aton nga contribution is for future pension. Correct. Diba? Ang kinanglan ta Solbaron anay, ang subong ang aton tiyan, ang gutom, hunger problema ta. Halos tunga sang atong empleyado, halos hindi na gani nakakaon duha ka bises. Tibuhinan mo pagid. Kabalo ka ang mga waiter nga mga kilala ko, sir, kami bla magkaon sa aga. Napasulabi na lang kabataan kiti may eskwela malakat pabalunan kami nga mag-asawa. Okay na. Kape kag kanon. Ang amon nga sabaw sa kamon kanon kape. Oo, amon lang na kag sa gabi na magtililipon ka makakaon abi may utan-utan kag isda. So 2 meals a day. Tikbuhinan mo pa na ang amon nagsitwasyon, no? Oo. Okay, may mana no hindi pwede. So galupad sila. Walang tiil nila, wala sa duta kagayin chindi sang ano nga dako nga problema sa mong ginatubang sang employer kag employees tungod sang kamahalon sang pagkaon. Yes, sa part sang employer like sa inyo sa negosyo, di tama ba nga may parte ka mo dira ang ginadugang mas sa kontribusyon sang mga empleyado. Tising ko ginatan-out naman siguro nga mo ni doso sang mga grupo sang mga employer nga i-differ ni kati like sa isa ka kompanya, abi sir may aral sa 50 or 100 ka empleyado. Ti kun mag-increase ang kontribusyon, may increase man ang expenses ng kompanya sa employer, dugang share sa kontribusyon sa SS kag PhilHealth. So, dako naman ng setback para sa mga negosyante, sa mga employer, Sir Frank. Amo gani isling ko, ang aton problema subong kakulang sa trabaho. Di ba? So, kinanglan gani buligan anay, ulamon ang mga magagmay nga negosyante. Kabalo man ka siguro sa Pilipinas, kapinagidi sa Negros, 90% di mga micro and small businesses. Correct. No? Tikinanglang gani na sila, pahulamon dapat gani sa baratong interest para nga maka-abri sang negosyo ka makadugang trabaho.
Ti subong imo ya instead nga paulamon para makabre buhinan mo pa. Pagastohon pa. Ang ilang nga ginansya, no? Ipa-contribute mo pa. Ti dason ang imo nga employees ya ga hibi naman. Yan ang buhaton mo naman sinasla. Mautang na nga mautang sa imo. Advances nga advances. Mapuno ka na kas advances. Di malo ka man nagoro? Correct. Kung Sakto na na. nagputi, ano mo na ako nitagang kas advances or else hindi na nakaro makaobra, nagproblema ka na gid. Mm. Di ka sampaw-sampaw na gilang na. Di ang atong mga empleyados, bumangkoton mo sila, kapangabuhin la, paycheck to paycheck na. Sometimes paycheck na napan pa ganyan, prenda pa. Malo ka man nagoro. So kami, amo na, sling na, buligan kami anay ninyo. Wala ma kami interest, no? Nga, ano ni, nga barato nga loan para makadugang sa kapital. Kaya iti, kabalo ka man goro, duay, katatlo na sa bunga to yung COVID. Ang amon kapital, halos na ubos na. Okay. No? So sa part sir sa part Sir Frank sang MBCCI ginasuporta nyo ning duso karon sa mga grupo man sang mga employers nga i-differ ana ining increase sa remittance Sir Frank. It differ gid, hindi gi masarangan sa mga timpo, no, sang employees kag employer. In fact, may andong pa sa ganing nga kwaon pangamon contribution kay butang pa nila kuno sa wealth fund to. Sa Marlica Wealth Fund. Kuan nyo pa ba isugal nyo pang amon puturo nga amon nga pensyon ba? Na kay nang wealth fund na may risgo na, sugal na, ti ko maperde na no kami. Patay, gutom, no? Oo. Okay, no? So, amo na, subong dugangan na lang, no? Kay para mag kwaon pa, liwat naman, dugang naman. Hindi pwede. So, nag-post man kami ganina nga ang SSS kag G6, hindi pwede nyo kwaon. Correct. Amo na iya kwarta, hindi pwede nga kamo ang manegosyo sa among kwarta. Kung kamo na lang, kunay kami na lang, at least why kami basulon sang lawas namon. Okay na. So, dako nito nga problema man kay tikon sa part sang mga membro sang SSS kag affiliate, takto mabuhinan mila sweldo kay madugang. Sa inyo dati additional payment na kamo takto na kay siling dire sa mga employers ngati bag-o pa lang ginakabangon no amat-amat pa lang nabangon ang ato ni ekonomiya imbes nga makabalik-balik anay supot-supot ti kamamo ning dugang contribution mabuhina naman ni ang amat-amat nga na all income bis mga company naton kun madayon ining additional nga 1% ti subong bla bla 13% ang contribution plus 1% may muna 14% ka supposed to be ning 1% nga increase implement na ni next year na mayo man at least kung hindi na ipa-differ at least makahatag man ni olibyo sa mga employees kag of course sa mga employer no. So Sir Frank, this last day or buta tayo this second week sa Desembre sa diri sa Bacolod sa Negros Oriental kamusta ang obserbasyon nyo sa dalagan sa negosyo sir kay kung ako magtulot na for the last few days no do kadamo nagiman mga nagakaon-kaon sa mga restaurant tatlo ko sa mga mall anong observation sa sektor sa negosyo diri sa Bacolod kag sa Negros Sir Frank? Halin sang atong maskara to bla na dumduman mo ta bisita daglagaw ang amon bintahan ay sige saka. Okay. Sige saka. Ang ini naman nga Disyembre sige siya especially nga magkunmaguan ng 13-month pay kag bonus and everything, no? Kag di kabalo ka naman kon holidays ang aton nga spending habits pala daw galigwa-ligwa galo gasto gid man tanong kuot-kuotawan mga savings. Tag-expect kami nga magdamo ang aton customer, ang aton nga binta. Ang problema lang naton kaya ang pagkaon, especially ining tuwag na la food items, why manuntat sige saka? No? Oo. Ang aton national government, DE kag DTI, daw wala man sila may gina-aksyon. So kahapon, nag-meeting na lang kami to sa NGC nga kung pwede abi ang local government na lang ang ma-aksyon sini ay yun na lang sa mga merkado nga pwede ang inyo nga presyo inuwi sa subong nga presyo, taas na kayo mo. Ang baboy nga 280, may na nga presyo. Ang asasa mo nga lapit 300. Diyos ko, may na nga presyo. Tingnan mo, uston, ista na lang da ayon, may istorya sa merkado na hindi na pagpasakai dutay para nga
ato ang mga aton nga mga minimum wage earner kag ato lang tawag ta na isang kaig isang tuka makakaon-kaon man mayo kiti may melo incomes lang ang damo-damo sini no mga 3 meals a day man sila ti diyan to sa aton syudad nga istoryahon ang kada mga vendor sa merkado kag ayon nga hindi na pagpasakai dat ang biskan utang susporti ka mahal ka way kagapaninda guro Dennis Ang lagbate nga tag pulo. Hindi maintindihan. Oh, 20 ang putos, ang bugkos asos. Ang staple gid naton isda kag utan, porte ka mahal, no? Ano everything. Isa marato pang manok isang sa isda. So mayo kay hopefully ang aton syudad mag-action through their market operation nga iyon market vendors nga hindi na anay pagpatuduy kon para nga ang mga pobre makakaon man 3 ka bisis. Kaya kung sige na pakaon, basi hindi na nakakaon 3 ka bisis, basi 2 na lang o kung ang 2, 1 na lang. Sinami man, hopefully makoperar ang mga vendors sa mga merkado ta nga hindi na pagpatamaan gid pasaka anay. Kay hindi kami kahulat kay kung magadto kita sa national government review pa nila tong aton lang nga mga price freeze ng ordinance o ang aton nga SRP ti binulan pa na siguro ko manawag di wala na pay na ang kabayo no wala na ano mo pa nang paano no Sino po niyo meeting gapon to sa NGC sir si Mayor Albi? Si Mayor masako siya kay regular man sila to sang traffic nga kwanta blani Ang routing kag van no. Si administrator taya Pacifico Maghari ang nagatubang kay under man na siyang mga merkado Okay. So per tito kataas nag-report tong atong taga merkado. Sus Diyos ko sila mismo libog-ulon lang kasag nga 120 anay subong 200. Terrible na to. Di mo ka nakasarang. Ampot ka mapuwan pa ni. So daw gabay pa nga mamati man sa ang aton nga mga vendor sa atong mga public markets talipa pa nga mag-cooperate man dutay para ang mga pobre-pobre dutay tabla nga kulang-kulang income makakaon man maayo sa nga Disyembre Hindi na pagpasaka pa kuno imagine ko na ang imo nga utan madabot na siya kinilo tag 120 tinano lang no. Isda mo be ang 300 nga sa asa. Paano sino ka makabakal 300 sa asa no? Sa muniti ko no mo man. Kada 280. Gani. Okay. Sige. Sir Frank, damo gud salamat sa tiempo mo sir kag mayong ugto. Anytime dire siya tawag kung makaluyag ka mag-istorya kita. Sige, salamat kid. Mayong ugto man Nabatay mga kabinan si Sir Frank Carbono sa MBCCI. Tara, isa man sila sa nagasuporta gadto karon nga i-defer anay ining 1% na additional increase sa kontribusyon sa mga SSS kag PhilHealth members mga kabinan. Subukan na 13% gangan pa nando 1% is 14% for example. Mga kabinan sila. For example, 30,000 bulan mo ba o dako-dako ka mo sa SSS kung magsiling ka maglabot na sa 14%. Dugangan ta na makabinan makaligad lamang pinaka-importante nga mga panumdom kasabay na kamo sa News Center sa ating Bombo Network News. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlight. Magandang tanghali Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, Disyembre 10 na ho, 2022 araw ng Sabado. Sa ating Christmas countdown, 15 days to go bago ang araw ng Pasko.
Sa ulo ng ating mga balita, sa ating ulat panahon, ang binabantayang low pressure area sa silangan ng Pilipinas naging ganap ng bagyo at tinawag na Tropical Depression Rosal. U.S. Treasury Department naman inakusahan si Pastor Apollo Quiboloy at 4 na pupa na sangkot sa korupsyon at paglabag sa mga karapatang pantao. Mga ambasador ng China at Amerika sa Pilipinas nagpulong sa unang pagkakataon. 70 milyong Pinoy naman na may trabaho, abay kayang mapanumbalik ang sigla ng ekonomiya ng ating bansa ayon yan sa Commission on Population and Development. At sa ating FIFA World Cup update, alamin natin kung ano kaya ang mga aktibidad doon sa Croatia. Dahil kaabang-abang na ho itong mga development ngayon sa inaasahang paghaharap nitong superstar na si Luka Modric at Argentinian superstar na si Lionel Messi sa World Cup semifinals. Sa international news naman, ang Iran, top military backer ng Russia ayon yan sa Estados Unidos. Sa balitang palakasan, New York Knicks pinataob ang Charlotte Hornets sa score na 121-102. Panalo rin ang Indiana Pacers kontra naman sa Washington Wizards habang natigil ang kamalasan ng Orlando Magic matapos umpayukuin ang kupunan ng Toronto Raptors. At ngayon sa ating mga detalye. Bombo Weather Update. Naging ganap na ng bagyo, itong binabantayan nating low pressure area dyan sa bahagi ng silangan ng Pilipinas. Alamin natin mga update mula sa Bombo Radio Weather Center, si Bombo JC Galvez. Itong binabantayan nating aktibong low pressure area magdamag sa loob ng Philippine Area of Responsibility na nasa silangan naman ng Huban, Sorsogon, isa na ngang ganap na bagyo at pinangalanang Bagyong Rosal. Itong si Rosal ay posibleng maapektuhan nito ang mga lugar sa Calabarzon, Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region at sa may bandang Visayas. Ang sentro ng Tropical Depression Rosal base sa monitoring ng Bombo Radio Weather Center ay 110 km northeast ng Virac, Catanduanes o 315 km east ng Infanta, Quezon. At may paggalaw ito ng northwestward na 20 km per hour. At may maximum sustained winds na 45 km per hour, malapit yan sa sentro at pagbugso na abot ng 55 km per hour. Kabilang sa mga lugar na signal number 1 ay ang Catanduanes. Ang eastern portion ng Camarines Sur, ito ay kinabibilangan ng Caramoan, Presentacion, Garchitorena, Lagonoy, San Jose, Tigaon, Sangay at ang eastern portion ng Albay, ito yung City of Tabaco, Bakakay, Rapu-Rapu, Malilipot, Malinaw at Tiwi. Sa ilalim ng mga kondisyong ito, inaasahan ng pagbaha at pagguho ng lupa. Nadulot yan ng ulan, lalo na sa mga lugar na matataas o lubhang madaling kapitan ng mga panganib na ito, tulad ng natukoy sa hazard maps at sa mga lokal na may paunang pag-ulan. Sa ngayon, hanggang sa loob ng 24 oras po ay mayroon na rin tayong nakataas na gale warning sa may seaboards ng Northern Luzon. Kaya naman pagbili natin sa ating mga kababayang mangingisda at yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat kagaya ng mga bangka ay huwag na munang pumalaot. Mula rito sa Bombo Weather Center, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Naghatid na yan mga kabombo, mga ka-Star Nation sa atin sa 4 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali at tutukan natin ang mga update na yan ng Bombo Radio Philippines dito sa ating bago lamang na impormasyon tungkol nga dyan sa nabuong bagyo. Samantala sa karagdagan pang balita, pinatawan ng sanctions ng U.S. Treasury Department si Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy at 40 iba pa mula sa siyam na mga bansa. May kinalaman yan sa korupsyon at human rights abuses. Ito ay kasabay na rin ng pagkilala sa International Anti-Corruption Day at Human Rights Day. Ayon pa sa kagawaran, masigasig na gumagawa ngayon ng aksyon ang Treasury para mapanagot ang mga human rights abusers at corrupt actors mula sa iba't ibang panig ng mundo, kabilang dyan ang pagpataw ng sanctions sa mga individual at entities sa Western Balkans, Belarus, Liberia, Guatemala, Russian Federation, Burma at sa Iran. Sinabi din ng US Treasury Department na sa mahigit isang dekada si Pastor Quiboloy o kilala bilang Apollo Carrion Quiboloy ay nasangkot sa seryosong human rights abuse, kabilang dyan ang pangahalay sa mga kababayan
kababaihan na nasa murang edad lamang o 11 taong gulang at sa iba pang mga physical abuse. Noong taong 2021, isang federal indictment din ang ipinataw kay Kibuloy dahil sa sex trafficking sa mga kabataang babae sa may Kingdom of Jesus Christ na itinatag naman noong taong 1985. At kaugnay nga niyan na Bombo Everly, ang indictment na yan ay para kay Pastor Kibuloy at sa iba pang mga sangkot. Ang Bombo Radio Philippines ay bukas naman sa anumang pahayag mula sa panig ng pinuno ng Kingdom of Jesus Christ Church na si Pastor Apollo C. Kibuloy. Sa mga dagdag na balita, sa kauna-unahan at pambihirang pagkakataon, nagpulong ang 2 ambassadors na nakabase dito sa Pilipinas mula naman sa itinuturing na superpower countries tulad na lamang ng Estados Unidos at China. Layunin ng pagpupulong ni Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Xilian, at US counterpart nito na si Ambassador Mary Kay Carlson ay upang mapalakas pang diplomatikong ugnayan ng dalawang bansa. Kapwa ay binahagi naman ng 2 envoy ang naging sentro ng kanilang naging pagpupulong sa hiwalay na post sa kanilang mga accounts kung saan ay nagpalitan ng ang 2 opisyal ho na ito ng kanilang pananaw at mga prioridad. May kinalaman pa rin sa ugnayan ng kanilang mga bansa at ang kanilang pagkakabase dito sa Pilipinas. Ayon naman sa tagapagsalita ng United States Embassy sa Manila na ang pagpupulong na ito ang pinakabago sa ilang serye ng courtesy call ni United States Envoy Carlson sa iba pang mga ambassadors. Ang naturang pag-uusap ay kasunod na rin ng babala ng ilang world leaders sa pabago-bagong sitwasyon sa Indo-Pacific region dahil ang ekonomiya ng Amerika ay pangunahing nakadepende sa magiging hakbangin sa karagatan na pinagtatalunan habang ang China naman ay patuloy na iginigiit ang territorial claims nito laban sa iba pang mga bansa na claimant sa Asia. Kaugnay pa rin doon sa inaangkin sa nakalipas pang mga taon ay ganito na rin ang naging sitwasyon. May magkaibang paraan ang Amerika at China pagdating naman sa pagpapalakas ng alyansa sa Pilipinas na parte ng Indo-Pacific. Sa China kasi, nakatutok ito sa agricultural ties dito sa ating bansa. Kasama na ang infrastructure, energy at people-to-people cooperation kasabay ng isinusulong ng Marcos administration para sa food at energy security sa bansa. Habang sa parte naman ng Estados Unidos, pinalalakas nito ang military alliance dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagdaragdag pa ng military bases at pagsasagawa ng mga joint maritime patrols at exercises kasabay na rin ng pangako ng Pangulo na pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas. Samantala naman, kinalampag na grupo ng mga magsasaka sa bansa ang Department of Agriculture at Bureau of Customs na mas higpitan pa ang pagbabantay sa pagpasok ng mga inangkat na produktong pang-agrikultura dito sa bansa. Ayon kay Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG President at Chairman Rosendo So, nasa 10% lamang ng mga smuggled o puslit na sibuyas ang nasasabat ng mga otoridad. Maliit na bilang lamang anya ito kumpara sa kabuang smuggled na sibuyas na pumasok sa ating bansa. Kamakailan nakumpis nga ng mga otoridad ang nasa 3.9 million pesos na halaga ng smuggled na puting sibuyas doon sa may Divisoria sa Maynila. Naghain na nga ng kaukulang kaso laban na rin sa mga smugglers at brokers. Subalit ang problema ayon sa SINAG President sa nakalipas na mga taon, hindi nasampahan ng kaso ang ilang smugglers. May ilan ding importers na hindi tama ang idinideklarang produkto para lamang maipuslit ang mga ito sa ating bansa. Nauna na ring nagpaalala ang Department of Agriculture sa publiko na huwag pong bumili ng mga sibuyas mula sa online platforms dahil posibleng ang mga ito ay illegal na ipinasok sa ating bansa. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 9 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kuha pa tayo ng mga karagdagang ulat. Ang Bureau of Immigration mga kabombo ay pinaghahanda na ang pagdating ng foreign nationals para ho sa annual report sa susunod na buwan at iba pang impormasyon dyan sa mga ginagawang hakbang. Ngayong pumapasok na tayo sa holiday season at alamin natin ang mga update mula sa Immigration Bureau, si Bombo Gerald Ulep.
Bombo Dennis, Bombo Ever, muli ngang nagpaalala ang Bureau of Immigration dito sa mga banyaga na nanirahan sa bansa na maghanda na para dito sa isasagawang annual report para yan sa susunod na buwan. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Bureau of Immigration Alternate Spokesperson Melvin Mabulak, sinabi nitong kailangan daw na personal na magtungo itong mga banyagang naninirahan dito sa bansa sa mga opisina ng Bureau of Immigration para sa annual report. Kung maalala nung kasagsagan ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 pandemic ay nagpatupad ang bansa ng online appointment system para may proseso ng mga banyaga ang kanilang mga annual report. Pero ani Mabulak, ang mga matatanda naman na alangan ng bumiyahe na para magtungo sa kanilang mga opisina ay papayagan na rin itong online appointment. Kaugnay niya, narito ang ating panayam kay Bureau of Immigration spokesperson Melvin Mabulak. Opo, ang naghahanda po ang ating Bureau of Immigration. Kaya nga po, to ensure na at least naman yung mag-re-report, annual report ng mga dayuhan na andito sa Pilipinas, lalong-lalo na dito sa Manila, nagkaroon po kami ng Memorandum of Agreement with Robinsons para na, doon po yung reporting ng mga dayuhan na malapit dito sa Manila. Doon na po sa Robinsons Manila, nakapagbigay po sila ng area na kung saan at least komportable sila kasi doon sa aming main office medyo masikip po doon. Maliit po ang aming opisina at na-expose sila sa sa health hazard. Alam naman po natin may mga dayuhan din na mga matatanda na at pag umulan at pag mainit yung araw sila exposed at medyo hindi naman po maganda. Kaya ang ginawa po ng ating bagong commissioner, nagkaroon po ng Memorandum of Agreement with the Robinsons Manila na kung saan sila ay nakapagbigay ng isang area na doon na magkakaroon ng reporting. Doon na sila pupunta, yung mga dayuhan na andito sa Manila, doon na sila magre-report. It will start from January till the end of March. This is actually in compliance sa batas regarding sa annual reporting ng ating mga dayuhan na andito sa ating bansa. Kung maalala nga, Bombo Dennis, ngayong taon nasa 133,557 ng mga banyaga itong nakakomply dito pa rin sa annual report. Magsisimula na yan sa Enero 1 nga at magtatapos makalipas ang 60 araw at 3 buwan. Karamihan naman sa mga nagparehistro ngayong taon, itong Chinese nationals nasa 63,659, sinundan ng Indian na mayroong 17,728, Americans na mayroong 7,780, Taiwanese na mayroong 6,653, South Koreans na may 4,991, Vietnamese 4,464, Japanese na 3,725, Indonesians na mayroong 2,929, mayroon ding British na 2,705, maging itong mga Malaysians na mayroong 2,103. Itong yearly reporting ay isinasagawa sa unang 60 araw dito pa rin sa calendar days sa kada taon bilang pagsunod na rin sa probisyon ng Alien Registration Act of 1950. Bombo Gerald, sinong magdidetermine ng mga qualified doon sa non-appearance na, Bombo Gerald? Kung halimbawa, dumayo dito sa Pilipinas pero tinamaan ng sakit, nandun sa may parte ng Visayas o kaya Mindanao, hindi sila personal na makakatungo dyan. So, paano ang pagdetermina ng ito qualified ito hindi at kinakailangan ng personal appearance? Paano yon? Bombo Dennis, yung mga matatanda, lalong-lalo na yung talagang hindi na kayang pumunta doon sa immigration offices, pwede silang magpasama or pwedeng iba yung kamag-anak nila yung mag-asikaso dito at yung online, kagaya noong pandemic, pwede pa rin naman daw, sabi ni Bureau of Immigration spokesperson Melvin Mabulak, basta sila ay willing na magstay dito sa Pilipinas at magpadala ng mga karampatang dokumento sa Bureau of Immigration para dito sa kanilang pagstay syempre dito sa Pilipinas, dahil kailangan every year na magpakita o sumipot sila dito sa mga tanggapan ng Bureau of Immigration sa iba't ibang dako ng bansa para sa annual reporting or yung pagsusumite ng kanilang mga documents
para dito sa kanilang pananatili dito sa bansa, Bombo Dennis. Okay, one just last point, Bombo Gerald. Meron bang satellite offices ng Immigration Bureau? Kasi tulad niyan, kung hindi naman talaga makakapunta, kahit kamag-anak, hindi naman agad-agad makakarating dito sa Metro Manila. So, meron bang pwedeng proseso doon sa mga satellite offices? Kung meron man, Bombo Gerald, dahil may mga immigration offices at counter man lang doon sa ibang mga lugar, no? Dahil may mga direct flight kasi, definitely meron silang immigration desk doon sa mga iba pang lugar sa bansa. Oo, pwede yan, Bombo Dennis, sa mga satellite offices. Dahil dito sa kanilang main office, sa may, dito sa Intramuros, Bombo Dennis, talagang kapag pumunta yung mga banyagi din, siksikan dahil hindi lang naman sila yung nagpoproseso ng kanilang mga dokumento, pati yung mga gusto mag-abroad, yung kailangan ng mga dokumento dito sa Bureau of Immigration, Bombo Dennis, ay siksikan dito sa main office. Kaya ito nga, nakipag-partner na rin sila sa isang malaking mall, itong sikat na mall, para doon pwedeng magproseso. At may mga satellite offices naman sila sa iba't ibang panig ng bansa para doon na magrehistro itong mga banyaga kung saan sila nanirahan. Luzon, Visayas at Mindanao, meron yan, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Boss Radio Bombo. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kayang mapanumbalik ang sigla ng ekonomiya ng ating bansa sa pamamagitan ng tumataas na bilang din ng mga Pilipino na may trabaho. Ayon yan si Commission on Population and Development o POPCOM. Lumalabas sa 2020 Census of Population and Housing ng Philippine Statistics Authority mula sa kabuang bilang ng individual na 109,035,343, mahigit kalahati dito o katumbas ng 69.40 milyon na mga Pilipino ang nasa edad 15 hanggang 64 na taong gulang ang nasa working age bracket. Ang malaking bilang na ito ayon sa POPCOM ay isang oportunidad para mapataas ang socio-economic conditions ng ating bansa. Inirekomenda naman ni POPCOM Officer in Charge Executive Director Lolito Tacardon para maabot ang bilang na ito sa manggagawa sa bansa. Kailangan na maging prioridad ng pamahalaan na bigyan ng dekalidad na trabaho ang mga Pilipino habang tinutulungan din ng mga ito na magkaroon ng kinakailangang skills ng mga industriya. Sinabi pa ng POPCOM official na ang pagtaas ng bilang ng mga produktibong mga Pilipino ay resulta na rin ng kampanya para mapababa ang antas ng fertility at mortality sa buong bansa. Binigyang diin din nito na ang posisyon ng United Nations Population Fund na ang pagbaba ng antas ng fertility ay makakalikha ng mas marami pang oportunidad para sa mga bansa para makapagtuon sa economic growth, bunsod na rin ang tumataas na bilang ng mga individual na nagtatrabaho. Kuha na tayo ng mga update mga kabombo dyan sa FIFA World Cup 2022. Ano kaya mga aktibidad ng mga Pinoy doon sa Croatia? Dahil inaabangan ho kasi yung paghaharap ng Croatian superstar at syempre ng Argentinian superstar. At ito, walang iba kundi si Lionel Messi. Diyan ho yan sa World Cup semifinals. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Inaabangan na ng mga Croatian fans, maging ng mga Pinoy sa Croatia, ang paghaharap ng Croatian superstar na si Luka Modric at Argentinian superstar na si Lionel Messi sa World Cup semifinals. Ito'y matapos na tinalo ng Croatia ang Brazil at tinalo din ng Argentina ang Netherlands sa quarterfinals. Ayon kay Bombo Jambi Sebastian Petrovic, Bombo International Correspondent sa Croatia, halos hindi rin ang mga ito makapaniwala na tinalo nila ang Brazil.
na ilang beses nang naging kampyon sa World Cup. Tila naging isang engranding fiesta naman ang naging sitwasyon sa Croatia kasunod ng pagkapanalo ng national team laban sa Brazil. Ang paghaharap ng Argentina at Croatia ay nakatakda sa December 14, alas 3 ng madaling araw, oras sa Pilipinas. Napag-alaman na itong pangatlong beses na nakapasok sa World Cup semifinals ang Croatia. Nung naka-goal po yung Croatia at nag-ingay po yung mga kapitbahay. Tapos yung iba po may nagpaan po ng fireworks dito sa mga tabi-tabi po ng mga kapitbahay. Mag-ama ko naman po naglundagan si po. Bombo Jambi Sebastian Petrovic mula sa Croatia. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Iloilo Basta Radio, Bombo! Ito mga kabombo, good news muna tayo dahil may promo umano sa mga panindang karne hanggang sa katapusan ngayong buwan ng Disyembre ng kasalukuyang taon ang Kadiwa Market sa Bureau of Animal Industry sa lungsod ng Quezon. Mula yan sa oras na alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon araw-araw. Simula na yan bukas ang Kadiwa Market sa nabanggit na lugar. Maliban lamang po sa araw ng linggo. Kabilang sa mga may bawas ay ito pong chicken cut, adobo na 145 pesos lamang kada kilo. Ang chicken drumstick naman ay 165 pesos ang kada kilo. 15 pesos naman ang tapyas para sa presyo na nagsimula noong buwan pa ng Nobyembre at tatagal ang promo hanggang huling araw po yan ng ngayong buwan po na ito. Samantala, bagamat walang diskwento sa karni ng baboy at baka, sulit pa rin daw dahil mababa naman ang presyo niya sa Kadiwa Market doon po sa Bureau of Animal Industry. Tulad ng sinigang cut na karni ng baboy na 175 pesos lamang ang kada kilo at 350 pesos naman para sa karni ng baka. Oras natin sa buong kapuluan, 22 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Iminungkahi ng isang mambabatas na dapat ay magmula sa pribadong sektor at hindi alter ego ng Pangulo ang uupong chairman ng Board of Directors ng Maharlika Wealth Fund. Ginawa ni Albay 1st District Congressman Edsel Lagman ang naturang pahayag matapos na mapag-alaman ang bubuo raw sa Board of Directors ng naturang panukala. Anya, dapat na maging kwalipikado at isang experienced economic manager mula sa private sector ang magiging pinuno ng Maharlika Investment Fund. Una nga rito sa pagrepaso ng Maharlika Fund, inalis ang Pangulo bilang chairman at sa halip ay ipinalit bilang chairman dito ng Board of Directors ang kalihim ng Finance Department. Subalit ayon kay Congressman Lagman na nanunungkulan ang Finance Secretary alinsunod sa kagustuhan ng Pangulo at dapat na tumatalima ito sa bidding o yung mga naisin ng Pangulo hinggil pa rin sa mga hakbang sa issue ng pinansyal. At para mapanatili daw ang kanyang posisyon ay kinakailangan talaga nitong sumunod, obligado siya. Tututukan naman ng Maharlika Wealth Fund Corporation ang paggamit ng mahalagang bahagi ng pondo mula sa Sovereign Wealth Fund katulad na lamang ng makarating na bansa na naging pattern ng Pilipinas at yung Philippine Association of Southeast Asian Nation at iba pang mga kahalintulad na programa ay gagayahin upang yung tried and tested ang mga gamit ng ating bansa. Sakali niya na mabuo ang Maharlika Wealth Fund, dapat maging dependent ang corporate management nito mula sa control at pakikialam din ng partisan ay dapat mabantayan ito upang maraming tumitingin at mas malitan tsansa na ito'y magamit sa pag-abuso. Samantala naman, nasabat ng mga otoridad ang aabot sa 17 million pesos na halaga ng shabu at libo-libo pang halaga ng vape cartridge na naglalaman ng liquid marijuana mula yan sa 6 na abandonadong parcels sa may lungsod ng Pasay. Isinagawa ng NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group ang naturang operasyon sa may post office sa may Domestic Road sa 2 bodega sa Andrews Avenue. Na-recover ang illegal na droga mula sa mga
package na idiniklara bilang kick shield para sa taekwondo, kick shield thick foam rubber at tamarind candy naman at 2 pang parcel ang ipapadala sana doon sa New Zealand, 4 na parcel na galing sa Mexico at 3 parcel naman galing sa Amerika. Samantala natuklasan din ang liquid marijuana mula sa parcels na idiniklara bilang multivitamins, beauty lip balm at herbal tea na isinilid naman sa 45 piraso ng vape cartridge. Nagsasagawa na ngayon ang investigasyon ng otoridad sa mga nakumpiskang mga kontrabando. Umusad na ho sa Committee on Foreign Affairs ng Kamara de Representantes ang resolusyon na humihimok sa Department of Foreign Affairs o DFA na magtatag ng mga karagdagang regional consular offices. Yan ay sa mas maraming lugar pa dito sa ating bansa. Ayon kay Pangasinan na Congresswoman Maria Rachel Arenas, tugon ito sa hiling ng mga Pilipino na hirap maka-access sa mga pangunahing serbisyo ng gobyerno dahil nga sa bukod sa sobrang mahal ay nakukonsumo rin yung oras nila para sa mga biyahe patungo sa naturang mga tanggapan. Sabi ni Arenas, layunin ng resolusyon na ilapit pa sa mamamayan ang frontline services ng Department of Foreign Affairs. Bukod dito ay inaprubahan din ng committee level ang paglikha ng Technical Working Group o yung TWG upang mas higit pang na talakayin ang mga panukala na naglalayong ayusin ang buwan ng pensyon at mga disability benefits ng mga nagre-reterong kawani ng Department of Foreign Affairs. Wika pa ng opisyal, mahalaga ang panukala para masuklian ang pagtupad ng tungkulin ng mga nagre-retirong kawani ng naturang kagawaran. Kabilang anya ang pagiging pangunahing ahente sa pagsusulong ng interes ng Pilipinas, pagsasaayos ng ugnayang panlabas at ang pinakamalaga ay ang pagbibigay ng proteksyon sa mga kababayan nating naninirahan at nagtatrabaho sa ibayong dagat. Bombo International News. Nagbibigay umano ng unprecedented level ng military support ang Iran sa Russia. Ayon yan kay US National Security Council spokesman John Kirby. Pagbubunyag pa ng opisyal na may mga ulat silang natanggap na ikinukonsidera ng dalawang bansa ang isang joint production ng lethal drones. Sinabi pa ng US official na ang Iran ay isa ng top military base o military backer ng Russia. Gumagamit din umano ang Russia ng Iranian na drones para sa sirain ang energy infrastructure ng Ukraine na nag-deprive naman sa milyong mga mamamayan nito sa supply ng kuryente at sa mahalaga pang serbisyo. Kung maalala din, naging tampulan nga ng pagkondina ang kooperasyon sa pagitan ng Russia at Iran kung saan inakusahan pa ng Ukraine ang Russia ng paggamit ng drones mula sa Iran para sa pag-atake nito sa Ukraine. Inisyal lamang itinanggi ng Iran ang pagbibigay ng anumang drones sa Russia, subalit inamin nito kalaunan naman na nag-supply nga ito ng ilang drones bago mag-umpisa ang invasion ng Russian forces sa Ukraine. Bombo Sports News. Alamin natin mga kabombong na latest dyan sa mundo ng palakasan sa National Basketball Association. Yung New York Knicks ay pinataob ang Charlotte Hornets at iba pang mga laban. Alamin natin sa ulat ni Bombo Victor Liantino. Inadapa ng New York Knicks ang katunggali nitong Charlotte Hornets sa score na 121-102 sa katatapos pa lamang na laban nito ngayong araw. Naitala ng Knicks ang kanilang ika-8 panalo matapos nilang mabuwag ang matibay na depensa ng Hornets. Pinangunahan ng 28-year-old power forward player ng Knicks na si Julius Randle ang kanilang kupunan matapos magpaulan ng kabuang 33 points at 7 rebounds. Lumamang ang Knicks sa unang quarter at nagtuloy-tuloy ang kanilang swerte hanggang fourth quarter ng laro. Nasayang naman ang ambag na puntos ng 28-year-old shooting guard player ng Hornets na si Terry Rozier na umabot sana ng 24 points at 6 rebounds. Samantala, panalo rin ang Indiana Pacers kontra sa katunggali nitong Washington Wizards sa score na 121-111. Umarangkada kaagad ang shooting guard player ng Pacers na si Buddy Hield at nakapagtala ng kabuang puntos na 28 points. Hindi naman sapat ang diskarteng ipinakita ng 27-year-old player ng Wizards na si Kristaps Porzingis matapos itong umiscore ng 29 points at 9 rebounds. Sa ibang game naman, umuwing may ngiti sa labi ang mga tagahanga ng Orlando Magic matapos manalo ang kanilang bet na kupunan kontra sa katunggali nitong Toronto Raptors sa score na 113-109.
Tigla na tigil naman ang sunod-sunod na kamalasan ng Magic dahil umabot na sa 20 talo ang kanilang naitatala ngayong bagong season ng National Basketball Association. Nakapagtala naman ng 34 points ang small forward na si Franz Wagner para sa Orlando Magic habang sawi namang ipanalo ni Pascal Siakam ang kanyang team na Raptors at umiskursa na ng 36 points, 9 rebounds at 7 assists. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ibinahagi ng ama ng yumaong singer na si Jovit Baldivino na bukas sa publiko ang burol ng kaniyang anak sa kanilang tahanan sa Batangas. Ayon sa ama ni Jovit na si Hilario Baldivino, bukas 24 oras ang kanilang tahanan para sa lahat, kabilang na ang mga kaibigan at fans ni Jovit na nais masilayan ito at magbigay pugay sa huling sandali sa namayapang singer. Bumuhos din ang mga malalapit namang kaibigan at miyembro ng pamilya ng pumanaw na singer sa unang gabi ng burol. Ibinahagi naman ng partner ni Jovit na si Camille Ann Miguel na huling nag-perform si Jovit sa isang Christmas party bilang pabor sa matalik nitong kaibigan. Nakiusap naman ito sa publiko na huwag magpakalat ng maling impormasyon at pinabulaanan na hindi siya nag-collapse o hindi nag-collapse si Jovit habang kumakanta. Ayon pa sa partner ni Jovit na nag-perform ang singer ng 3 kanta bago ito isugod sa emergency room. Inaasahan naman ng mahal sa buhay ni Jovit na bubuhos pa ang mga kaibigan at pamilya nito para makiramay sa yumaong singer. Nito nga weekend sa ngayon ay inaayos pa ng pamilya ang magiging arrangement para naman sa libing ng yumaong singer. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Castor Nation, sa ating Christmas countdown, 15 days to go, bagong araw ng Pasko. At yan na po ang kalipunan ng mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Namatay news ito sa ating Bombo Network News. Pagbalik niyo palatuntunan ko ato sa pinanaton ka mga lokal nga mga balita maintaining pagtutok natong corona sining pagbaligya naman sa mga firecrackers kag fire techniques diri sa Mestura sa Bacolod sa may recreation area sa likod sang Pope John Paul Tower na liliot ato corona nga mga nagakuan na to may pang patindog no sila sining mga balaligyaan. Nakapwesto po ito magkaroon ang nagapamuno sa grupo no sino mga firecrackers and fire techniques retailer diri iya sa may syudad iya sa Bacolod. Of course, sa report na Kalibumo Carla Defensor, may dugang 25 ka mga barangay diri sa probinsya kasulad sa Bacolod nga nakapasa sa barangay drug clearing deliberation no sa ato sining gobyerno. Of course, karon sa ato sa Christmas around the world, no, kadto kita sa may North Dakota ho, hibalon tabi ko na mo status na rin ko ada mo preparasyon man to ya, samtang nagdapit ka sa adlaw ya sang Paskwa mga kebenan. Kaya pala pagid ka mga balita, mga talakay mga isyo ato ng balan, sining auto pa palagay siya platuntunan mo muna sa ugto, ilatara aton para balikan makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredients sa mga dessert, soups kag sauces.
Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain acids nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kontyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, Balik din po pala kayo tuntunan Bombo Anay sa Oktubre sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 50 minutos na nakalabay stak na ang last 12 sa Oktubre this time katuan ta si Bombo Gracelyn sa patrol ang aton pagibalo karon na sining mga preparasyon na sa aton nga mga firecrackers and pyrotechnics retailer diri sa may surad sa Bacolod no kay dito sa may reclamation area kay Bombo Gracelyn Lobaton amat atoga tindog kung ginapang plastar ang ila sila tagsa ka mga baligyaan dito no, sa may reclamation area sa dati natin dito pero may baligya Malawi na tinuig ito sa may likod sa Pope John Paul Tower no, sa may reclamation area kamo pinaka-safe nga lugar
nga butangan sa mga baligyan, no? Based man sa aton siniya nga kasuguan, no? Siyempre dapat layo sa populasyon, layo sa mga pamanay, layo sa mga commercial area, para in kaso wala ito magina pa ngayon, kaya number one diri ang concern ang safety, no? Kablo ko ti kuan mo palupok ni, delikado iniya, amo ni nga may mga specific ni ang lugar nga kundi lang pwede ikaw makabaligya mo na may modern sa kita nga hindi ka makabaligya biskan diin lang nga bahin, da lang gid makaibanan, kaya delikado sa una makabakal ka pa pasirit sa merkado sa Changi, makabakal ka pa triangulo nga ginadalo display ginabligya sa downtown area, so hindi na pwede kidakpon ka na amo lang ato designated or specified area nga baligyan sa mga palupok this holiday season. Makabinati kinandan guro mga 16 or umamo na dra nagasugod na baligyaton nga mga vendors until na sa December 31 in preparation sila ko sa ato pag-abot niya sa Pasko kag bag-ong tuig mga kaibigan. So sa pagkiliya ko ang tabi si Bombo Grace Linobaton live from reclamation area sa mga nagaplasta na kronto sa ila sining kiosko, sa ila sining pasto sa pagbaligya sa mga firecrackers and pyrotechnics diri sa siyudad sa Bacolod. Bombo Graceland sa reclamation area, mayong ugto kamin. Go ahead. Yes, sa live kita diri subong no sa oras sang udto diri sa may likod sang Pope John Paul Tower kag sa reclamation area naman no kag makita ta Bombo Dennis wala pa kita sang may na display diri nga mga firecrackers or pyrotechnics kay ti naga-ready pa lang man sila kag ang target nila kuno nga mag-display diri or magbaligya mga dira sa December 15 bat bantayan ta lang gid kay basi may changes pa. Kag ang aton sa mga kauturan himos o kung nagaobra pasang kulang sa ila sini nga mga kiosko o kon pwesto. Subong kaupod naton ang board member sang Bacolod Vendors Firecrackers Association kay ang presidente subong mabudan is not available tungod nga masako pa no. So si Sir Melchor Deriada ang aton sini nga kaupod, medyo delayed kita no. Sorry. Okay. Okay. Sir. Mayong hapon, kamusta diri ang aton sa nga pagpreparar para sa inyo naman nga pagbaligya sa nga tuig 2022? Ang pagpreparar namon di ginauna ginamon ang amon nga kwan ang kiosko nga mapreparar insakto kag tapos maka-comply namon ang amon nga mga kinanglanon nga permit nga wala kami diri problema sa designated area. Okay. So far, kamusta ang pag-apply sa permit? Wala problema kanami subong sang aton kwan sa gobyerno kay ginaatipan gid kami. Pila ka mo gayta nandiri sir sa mga 64 kami di ka membro. Di ini basi kon kaluyan kami kag matapos ang amon nga pag-process ang amon nga permit sa 15 kami isang Disyembre makaplasar. Makabaligya na. Makabaligya. So naligad pila ka mo tong membro sang association sir? Na mga 62 lang kami siyang nagligad galing kay ang duwa nagpahuway. Dugang subong. Nagbalik sila subong. Oo. Yes. Nagbalik Yes. sila kay ti magaboom ni. So, Bombo Dennis, may mga aside sa permit no, TR sa permit man, yung mga kinanglanon ta bala in kaso nga mag-display na diri sila para man nga malikawan ang mga any untoward incident. Anong galing mga ari diri subong sir nga dapat madula sa inyo pagbaligya? Ang ang ginaprepara namon diri para nga safety man namon pagbaligya alimba ining tubig, balas, fire extinguisher. Amo na. Amo na. Kag
tapos may ari kami di gwardiya nga nagalibot nga para safety man kami. Oo. Mayo gid, no? Importante may balas, may tubig, kag may fire extinguisher. Sir, sa isa ka kiosko, pila ang retailer? Bali boat ni sa duwa ni sa mo, duwa ni Okay. Tapik. duwa man na sa isa pares ni sang isa ka kiosko. Sa isa ka kiosko, duha ang magabaligya. Tag-isa na siya. Okay. Double na siya mo. Oo. Pila ning measurement, sir, sang isa ka kiosko? Ha? Pila ning measurement sang isa ka kiosko? Ang measurement sang isa ka kiosko, bali 5. Tapos ang gap namon dio 2 meters. 2 meters sa isa pagka kiosko. Tapos ang amon entrance 20 meters. Okay. So, daw yes. mapastadar sa ligad nga tuig Bombo Graceland. Ama mo man sa naligan to, sir. Parehas lang gyapon sang nagligad. Okay. So, pila, may bayad pa rin yung pwesto niyo, sir? May arkila. Mag-arkila kami kami tanan 50,000 ng amon arkila. Bilog na kamunod na. Bilog na. Oo, na-divide na sa 64 ka mga members. 64. Oo, na-divide na. Graceland, ang 50,000 arkila nila sa space reclamation, no? Way pa nilabot sila yung mga gastos sa mga permits. Wala pa nalalabot, sir. Way labot. Lain ang arkila, lain man ang patindog sang kiosko. Ligad, barato lang sa arkila. Kung sa gihapon, 50K. Sa gihapon, malawig ng amon pa arkila, di wala man nagsaka. Retain to 50,000 pesos ang arkila sang pwesto. Bombo Dennis, inyo man niya gasto, sir, ang mga materyales sa pagpatindog. Ang pagpatindog din magnobo 6,500 kada kiosko. Kamo man ang nagasto. Kami man. Okay. Until sa no ilang renta, December 31 lang. Hasta lang December 31 kamo, sir. Hasta lang December 31 sang gabi. Oo. So mag-open ka mo dire kung mag-abot na ang December 15, ano oras ka mo bukas dire, sir? Sa hapon siguro sang December 15. Hapon. Kasi ma-display pa man na mo. Mga alas 5. Dira, siguro mga alas 5 sang hapon. Alas ma-close? Mga 8 to 9. Sa gabi? Temprano pa? Temprano pa kay hindi pagid man na bakla na mo. Kung magbakla na, extended ka mo sa pilang oras? Hasta mag alas 12 sang gabi. Okay. Graceland? Yes. Bakit ba kay Sir Melchor, ining mga supply na sa mga firecrackers, pyrotechnics, di na ginakuha na may supplier na sila, Manila pa na, or din sa probinsya? Bombo Graceland? Bombo Dennis, ang supply diri sa Hinigaran, kag Bulacan. Okay, so duwan supplier ng kulidra? Oo, duwa. Kaysa una, di sa Bacolod, di ba may mga may mga nagapanghimo man di, sing mga firecrackers, subong do wala nagli, amo na hinigaran na lang kay Manila supplier. Hindi, may arita di. May arita di kuan sa Bacolod nga factory. Si Amado Castihon sa Vista Alegre. So nag-supply mo sa inyo? Yes, sir. Okay, no. So may na, at least so para subong sir, ano ang ekspektasyon sa ato manugbakal, mas magamahal-mahal ang presyo sa mga palugpok subong nga Disyembre kumpara sa nagligad nga tuig? Mataas gid man subong sir ang presyo kay tungod sa gaupod siya sa kwansang gasolina mo. Okay. May idea like ubot ko may idea kada subong lang presyo like abiseng puites bla sir last year pilang presyo subong expected mga pilang baligyanay nyo? Sang nagligad dalastik na siya 120. Subong 150 na siya. 120 isa ka bandol pila kabilog na puites? Pulo na siya sir kabilog sir. Pulo 120 subong 150 na. 150. Bata 15 ang bilog sir. Nagsaka giman sabi 30 pesos sa ka bandol.
Oo, sir. Okay. So halos tanan nyo da nga ibaligya nga mga firecrackers and the pyrotechnics, expectaron ta nga magasakasakit ng presyo. Oh, hindi naman na sila mag-expectar nga hindi magsaka kay tickets hindi naman ang tao tanan mo. Okay daw, nagmahal man tanan, mahal gasolina, bakal balakol, bakal mahal transportasyon, takto gina. like pata. ate, may tawagin dyan ka palupok eh. Like sa imo, abi sir, isa sa mga retailer. Budlay mo na sir, kung di ka magpalupok, sir. Una ko rin kilala, kung nga duwa mo lang ng klase, lupok Lupok ka makapatay, kag lupok ka makabuhi. Like sa imo, sir, mga supposed be ka na maligya mo dabi sa Desembre. Ano ning inyong plastada sa inyong baligya? Alsada, lani, or mga pila makapital nyo darabi? Hindi man pwede, sir, nga hindi ka sir magkapital. Makapital ka gimang ginagmay. Ang iban ginalsada manamon kay hindi taman niya sila nga makapitalan kita na kay iban mahal man mo. Okay. So may ara man nga pwede nyo makuha after kung mabintahan ka mo, bayaran nyo matamat, balik-balik makuha na kulang supply daw mo na. Ang gulo ginagmay lang nga daw masarangan, mabakal, amo na ginakapitalan nyo initially. Yes, sir. Okay, tiguro mga gulo gabada, mga triangulo, mga like ni mga puites, na pwede madalag ko nga mga daw fireworks na serya, aning linibong bilis niya mo nagro daw misyo losada la kumana kiti basic hindi mabakal po at least do pila naman ka Christmas nga mostly do urot man mga baligya da grosera Sir Melchor. Yes, sir. Ito last time nga pandemya pa kita subong nga daw okay na open ang tanan. Anong expectation ninyo da sir sa baligyan sa mga palupok sining nga Disyembre kasi kote open ang tanan, wala na restriction, haganagan sa COVID. So this year ano ang expectation ninyo nga grupo sa pagbaligya sa mga firecrackers and pyrotechnics Sir Richard? Kulangon ganin ni Guro, sir, kay ang chemical tadi subong nagalabot. Kapos kayo, dutay lang ang obra sa mga faktoryan. Subot sila yung dutay lang subong ang stock sa mga palupok? Oo, sir, kay tungod sang problema sang China, kay ti sa China, giman tagakuha sang mga chemical mo. Okay, like ining mga powder, ining pulbura. Mga aluminum powder, nitrate, klorato, salitre. Amo ni mga chemical ng compost sa maghimot sa nga palupok ag pyrotechnics. Yes, sir. So isa pa nagro sa nag-contribute kung nga mas mahal-mahalan nga presyo. Mahal, sir, kay sa tungat nagagligad ang ang aluminum powder. Gabili lang siya 900 subong 2,000 ang isa ka kilo. 900 last year, subong 2,000, pilagid ang increase, sobra 100% yan. Mga sobra gid 100%, sir. Okay, ti magluwasin ng aluminum powder, ano pagiganing composition, ano pagid ibang ginapagamit ang klorato, sir. Ha? Ang klorato nagabili 500, 900 na sa subong. Ang kilo. Ano ning klorato? Anong klorato naman? Ginamix ni sa sir sa aluminum para magdasig pagid ang ignite. Para makatunog lupok sir. Para magtunog ng lupok. May mga papel pa combine mo ni siya sa sulfur. Amo na ang sulfur baro-barato lang ganito. Okay, may papel kilo, pa. 500. Oo, may pabilo pa kamo da gamiton. Ini sa mga palo-palupok. Right, kung mga firecrackers sa sir ng mga fireworks, brati may mga color pa na additional pa gid nga mga material o man nga mahal pa gid. Oo, sir, mahal na gid. Una may mga 1.5 lang mga fireworks, abot subong siguro sa part sa mga fireworks na sir mga pilayan increase nga dugang posible dako. Do hindi kay kuguro ka kwan sir kaysa nagligad 1.8 na mo. Ang pinakabarato. Subong guro mga 2.5. Terrible, tika dako maganda sing saka sa mga firecrackers.
So far tayo muna na base kung kulang-kulangon kita na bango daw girespektar nga base gamay-gamay ang volume subong sa nga gina-manufactured nga mga palupok. Oo, sir. Okay. So far, sir, as mentioned mo kayo na, wala man yung problema sa bayan sa mga permits naton sa Bureau of Fire, sa PNP, sa aton LGU. So far, okay naman. Pero may ara na kamo sa mga membro nga nakatapos sa gidman sa permit or why pag-ibra mo naman ang ginahulat nyo? Hindi ginadungan na tanan, sir. Hindi pwede na siya nga puta-puta. Akit grupo kamo no, asosasyon kamo, isa na nagapalo-up. Oo, sir. Okay. The same na gyapon na requirements. Ano mo kamo nga mo nagbuligya do ginaseminar ka man ano part na si my requirements? Oo. Oo, sir. Alin sa seminar sa Krame, pakadto sa Fire, tapos idiretso tani sa region sa may RCSU. Okay. Nang proseso sa dira. So para ini sa safety sa manugbaligya kaya sa mga manugbakal. So sa gyapon bawal ang testing dira sa area sa nga baligyaan naton na St. Melchor? Oo, sir, hindi kidi pwede ka testing. Okay, so dapat layo gid no kag nga mga salakyan do hindi kay kasulod no to didto lang sa piyak nga bangga malibot ang mga naglabay da or manaog na sila dagid lang sa may tower na yun kapag lakat lang pasulod dira sa aton nga baligyaan. Oo, sir, hindi sila pwede di kasulod. Okay. Sagwa lang sila, tapos sila lang yung malakat, na sila pasulod kag magbakal. Okay, mag-walk katonoy na sulod sa ang salakyan, no? Yeah, lastly, Guro Sir, basi meron kang panawagan or mensahe sa aton nga mga consumer o manog bakal sa nga palupok naton diri sa Bacolod, Sir Melchor? Ginayo ko lang sa taga Bacolod, nga hindi na sila magbakal sa iban, kaya rin designated area sa reclamation, hindi sila bakal. Is kung na sila magkadto at sa inyo the expenses bawi nyo man siya yung pagbaligya for the tatabi 15 dias lang nga baligya na ya. Gani man, sir. Bombo Gracelyn? Yes, Bombo Dennis. Oh. Excited na ang tanan kay te mingaw kung wala pa lupok. Kung wala nang mingaw bulsa, basta makabakal ang palupok bisan pila lang ka bilog nga makabati ka lang bala, no? Sang boom. Gani man. Kaya malipay ka man. Halos na tanan Bombo Gracelyn do aran na nakatindog na no mga baligyaan tada. Ang iban, Bombo Dennis, wala pa napatindog, sir, no? Oh, tapos na tanan. Tapos na tanan. Nakati sa isa ka kisko. Finishing touches Dua-dua. Okay. Tagduwa-duha. Tapos na galitanan, finishing na lang ang kulang, Bombo Dennis. Pero majority sang ila sa nga mga pwesto, okay na gid pwede na butangan sang mga firecrackers. So laton lang ni ang paggwa sila nga permit, din amo na pag-start na si baligya. Yes, Bombo Dennis. So probably December 15 is the date, no? Pero hindi pa na sure. Kay ang permit kid ang gina-secure first para nga makabaligya din sila tanan kay association man na di mo. Pero kaya hindi gini sila sugod na baligya kung ay pa ma-release ang permit nila from the city. Yes, exactly. So, rest assured, no? Tanan nga mga magabaligya diriya okay gid, wala problema nga tanan naka-apply gid makakuha sang permit. So far ang area di nila high lang subong pero magsugod na diri madamo-damo na di ang magkat especially kung mga line of 2 na or lapit na gid New Year's Eve, Bombo Dennis. Sige, Bombo Gracelyn, salamat gid. Yes, Bombo Dennis, lagi kita diri sa may reclamation area sa mga pwesto, no, sa mga firecrackers. Ini si Bombo Gracelyn Labaton nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Damog salamat Bombo Gracelyn Labaton sa rara preparado ng ato sila mga firecrackers and pyrotechnics vendors. Sa ila pagbaligya this the para sa aton Pasko kabagong tuig taron na mga 15 ginilauman lang nga makasugod sila baligya no after nga ma-release ang ila sila nga permit no from the LGU kundi sa may city of Bacolod mga kemenana. Respektaron ta sa mga bakal no ato na nalauman
paaboto na ninyo nga mas mahal-mahal na ang presyo sa palupok. As mentioned sa ang mga ingrediente nga ginagamit sa paghimo iya sa firecrackers and pyrotechnics, no? Nagmahal man, like itong hambal itong nitrate powder, no? Hamakmuso na, 900 lang. Subungin, pila na ko to, 2,000, ang kilo, pilagid, sobragid 10% ang ginsaka, mga kamanan. Then other expenses pa, pabilong po papel mo pa, transportation, tanan, muning mahal-mahal galing kita nga Pinoy, nanda naman naton mo kung may mga extra kami ara-ara, may gabakal ginay, no? Pilipino magamit kina isang palupok, despite nga may pila ka mga restriction nga ginahimo aton gobyerno to avoid sa nga tawag nga mga firecrackers injury, pati may ara gapon patis nagahagan-hagan na ang volume bala, no, sang paggamit si palupok makita naton for the last few years, na medyo naghina na gid man, no? Sang una yang mga tiyempo, pagsugod sang bulan sang Disyembre, last week lang sa November kabati may nagapinalupok na mo, buto so una pag yung mga tiyempo ng barakto pa yung mga palupok ay pinamonistrasyon naton, last week pa lang sa November, galinupok na. May mga firecrackers na baligya. So, ay pinagani yung mga ordinansa ni. Hindi lang, pwede bakal palupok sa mga tiyanggi-tiyanggi, sa tindahan. Pwede ka bakal palupok, pero nagalibod. Tingnan kati, bangod sa safety, amon may mga ordinansa na kita, based mo sa national natong nga kasuguan, nga may aragid specific area, nga lang pwede magkabaligya sa mga palupok for safety sa aton publiko nga nagagamit, nagabakal sa natuway nga mga firecrackers and pyrotechnics, mga kabanan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalikan sa taknalo na sa hapon. Pabalik siya pala tutunan ko ato report ni Bombo Carla Defensor, may dugang 25 ka mga barangay dito sa probinsya kasunod sa Bacolod nga nakapasar sa Barangay Drug Clearing Deliberation. Ano ini nga mga barangay? At ano ibalaon na pagbalik siya pala tuntunan, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang Balik na rin pagmalakit si Platutura na bomboanay sa autura sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalabay sa taknang launa sa hapon. This time reporting Bombo Carla, may defensor, may dugang pagid nga 25 ka mga barangay diriya sa probinsya sa Negros Oriental, kasunod sa Bacolod, nga nakapasar naman no, sa drug clearing deliberation no, sa aton sining gobyerno, especially sa aton ni membro sa PDEA, Dangerous Drugs Board, PNP, no, kag iban pa nga mga concerned government agency nga mo ni karon na nagka-conduct no, sa deliberation no, in order nga isa ka barangay ma-declare ni siya nga drug-free. Drug trade makibinan no? Way na sing kaso sa droga, way na sing pumuluyo ang nagagamit sa droga, way na sing may tabong ang baliganay sa droga no? Dira sa nasabit nga lugar no? Sa Bacolod, gamay pa lang duay pa ganiguro 50% sa 61 ka mga barangay naton sa Bacolod ang na-declared na na-declare na nga drug cleared barangay no? May mga na-declare na pro mga magagmay lang nga barangay, mga numbered barangay lang diri sa sunod sa Bacolod no? Sa probinsya sa 600 pinagani ang barangay naton sa probinsya, mga 601 no? Magkabinan sobra na diya 30% ang na-declared nga o 50% sobra na 300 barangays sa Bilog Negros Oriental ang na-declare nga drug cleared niya mga kabinan. So aring dugang may dugang nga 25 ka mga barangay, hindi nga mga barangay, hindi nga mga lugar nga na-declarar na nga drug cleared barangay. Ang report kung dan sila po kay Bombo Carla, may defensor. Bombo Carla, may hapon, kamin. Yes, Bombo Dani, sumiyara na sang 25 ka mga barangay sa 24 bali sa Negros Occidental ka mga barangay ang nakapasar na sa deliberation kon na barangay drug cleared na kag isa diri ang sa syudad sang Bacolod. So yari ang mga barangay Bombo Dani sa Bacolod, barangay 41 sa Bago City, barangay Talok, barangay Don Jorge, kag barangay Kalumangan sa Binalbagan, barangay San Pedro, barangay Bagroy, kag barangay Diao, kag barangay San Paul sa Calatrava, barangay Cruz, barangay Hinubang, barangay Minapasok, Tigbon, Hipoyho, and then sa Cantoni, barangay Poblacion West and East, and sa Ibi Magalona, barangay Tanza, Escalante, barangay Cervantes, Pontevedra, barangay Canruma, Isabela, barangay Kamangkamang, Himamaylan, barangay Mahalang, kag barangay Libakaw, Marcia, barangay Santa Cruz, Silay City, barangay 6 sa Toboso, barangay Salamanca, and then sa may Manakla, ang barangay Tortosa. So amo ni ang 25 ka mga barangays nga na-drug cleared na Bombo Dani. So ang out of 601 ka mga barangay sa Negros Occidental, Bombo Dani. So ang nagligad may sang 359 ka mga barangays ang na drug cleared na. So ang 359 nga ni Bombo Dani dungangan na to sa 24. So naging 383 na ka mga barangays ang drug cleared na sa Negros Occidental. So almost 61% na Bombo Dani. And then sa syudad sa Bacolod, 14 no, Japon sa bottom ang sa listahan no sa syudad
diri sa Negros Visayas ang Bacolod City. Bombo danis kung nataw nato di siya Japon ang may pinakanubo nga mga barangays ang na-drug clear na pero sa Japon bombo danis mera ini sa Japon nga papasa sa Japon ang tanan nga mga barangays diri sa syudad sa Bacolod kung kamusta na ang status no sa ila sini nga barangay kumbaga madamo bala ang ila sini nga mga drug personality o kon na kasig na lang no kay ining barangay 41 nagligad pa ini sa info naton bombo danis nagligad pa ini sila tani mag-apply for drug clear barangay drug clear no o galing kay bombo danis ang ila sini nga graduate is daw 4 pa lang so sang sinilang gid nakapag-graduate ini sila sang 5 so mga siyam na ang ila sini nga napag-graduate so that's why nga na clear na ila sini nga barangay so wala na sila sang drug personality sa ila sini nga barangay kay isa pa bombo danis ang area sang barangay 41 amo na din pa lang napatukuran sa Mega World so ang kalabanan na diri napamutang na sa may Abada Sky nasa ilo na. Oo, nasa ilo na. So, may kita nga, hindi na iya ma-under sa barangay, sa barangay 41, ang mga drug personality. So, dito na naman sa area sa Vista Alegre, kung may mamonitoran sa ila, so dito na sa Vista Alegre, malista ang ini nga mga drug personality, hindi na iya sa barangay 41, Bombo Dani. So, ang maningin kalipay man sa katapos ng pideya, ay ti madamo-damo man ang nag-effort, no? Madamo na ang nag-effort yung nag-pa-deliberate kapag pa-drug clear, kumbaga Bombo Dani, ang kooperasyon sa mga barangay, yara gid Bombo Dani. So, Bombo Dani, pamatiyan nato ng pahayag yung kay Ma'am Chicks Escropolo sa pideyan Negros Occidental. Meron tayong 24 barangays from the province and 1 from Bacolod City. Yes po. Yes po. Ma-add po sila. So we are happy no kay at least si Bacolod na may na-move, may na-declare. And of course, medyo marami po ang participant barangays, applicant barangays natin for deliberation. Well, ma'am, admittedly, for this year kasi, medyo late po na nag-start ulit ang ating community-based rehabilitation program sa mga barangay, which is the major requirement no, in declaring, especially for the intervention requirement of our PWODs or persons who use drugs. And we have to take note that Bacolod is a highly urbanized city. So, as per records, there are barangays na medyo marami talagang persons who use drugs or what sa list po natin na surrenderies before. So that's why ang implementation po ng intervention nagkakaroon talaga ng medyo maraming issues and challenges kasi hindi natin sila pwedeng pagsabayin. No, we have to they have to undergo the intervention program requirement by batch and we have to take into consideration maraming factors po. Yung konting number of clients na nakapagtapos ng intervention program, yun malaking challenge sa city. But now po, this second semester, though pataas naman po yung number of clients natin for the implementation of the intervention program. That is why meron po tayong na-clear, which is the Barangay 41 of Bacolod City. Actually, ma'am, we have to take into consideration maraming factors, no? Sa intervention program kasi, of course, no, the willingness of the person who has to undergo intervention is the number one challenge, no? But then meron kasi silang iba-ibang reasons, no? For yung iba po nagtatrabaho, so conflict of schedules. That's why yung iba nag-e-enroll but along the way hindi natutuloy. And meron kasi tayong sinusunod na procedure, ma'am, for the intervention program. They'll have to, in the duration of the program, they have to undergo several series of drug tests. So, merong iba na along the way, nag-negative, so nagre-relapse, no? Meron talagang cases na may nagpa-positive, nag-negative sila nung initial test, tapos nag-positive. So, i-address po yun ni health ulit, no? So, doon po tayo nagkakaroon ng mga issues. And another is implementation natin sa barangay, no? Syempre, we just had the national election, di ba? So, yung ibang mga barangays, of course, nagkaroon tayo ng suspension of release ng mga funds during that time. So, na-hold din po yung mga programs, no? But nevertheless, after
after the nung nag-resume na, we are very happy, no? PIDEA is very thankful with the support of the LGUs, especially the Bacolod City, because Bacolod City has really tasked, no? Nag-delegate talaga sila ng team, no? Natutukan ang barangay drug clearing. Ma'am, meron pong municipality dito na na-declared na cleared na po. For the Negros Occidental, wala pa po, ma'am. Wala pa. Wala pa, ma'am. For the body copies po yun. Pong na-declare as drug cleared municipalities, one from Capiz and one from Iloilo. Wala pa, ma'am. Kasi iba po kasi ang procedure for the guidelines of clearing municipality. Marami pa pong may mga requirements ulit, no? Aside from declaring the barangays as drug cleared, they have to undergo validation. Like what happened kanina, na retention of status. And they have to implement activities, no, especially on the municipal level, such as the establishment of balay silangan. So may mga requirements siya pag na-comply po nila, ma'am, yung mga requirements for the guidelines of clearing municipality or city, then the LGU will apply for that status. So, Bombo Dennis, mo na ang pahayagi kan kay Jix Escropolo, PIDEA officer sa Negros Occidental, Bombo Dennis. So, antisina nga mag-drug clear na ang barangay. So, dapat ang ila sining mga drug personality is negative good sa ginapatigayon nga drug, Bombo Dennis. Yes, kaya kadamo gali Bombo Carla sa mga requirements na mga factors, sa mga dokumento nga dapat may comply before kaya nga ma-declared as drug cleared barangay, Bombo Carla? Yes, sakto ginana Bombo Dennis, no? That's why nga kung mag-apply ni ang aton sining mga barangay, so madugay pa ni mera iban nga nag-apply nga amo na bisan na mera kasi sila sa mga drug personality Bombo Dennis nag-apply na ini sa daan para at least nga masunod ang ila sining nga mga papeles para at least sa time nga may declaration na deliberation na cleared na ang ila sining nga barangay sa ila sining nga mga papeles, Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, sa mga report, igan patual, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all na buwan sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat kay Bombo Carla May Defensor sa botong pinakalate sa another 24 barangay for the province of Negros Occidental. Kagdugang isa ka barangay sa may sunod sa Bacolod, no, ang na-declare na cross drug cleared barangay, no, sa natin sining PIDEA, no, sa Bacolod yung barangay 41, no, gamay mo 41. Sang una, lapad-lapad pa ng barangay 41, isa problema man dira sa droga, kita ilusot-lusot lang sa Guatos Takuling, lapos sa barangay 27, lapos din sa may barangay 20, lapos din sa may area sa Burgos, no? Galing kitubong commercial area na so doon nasira na, pumuloy din pinang silo na gamay ng porsyento doon pumuloy nag-attender, amunin nga at least pa paano, no? Na-declared na drug-declared barangay 41, no? For the province of Negros Occidental, mga pinala, 61% na, no? Sang 601, sobra na 400 ka mga barangay sa bugos ng probinsya sa Negros Occidental, no? Sa 601 barangays, ang na-declare naman nga drug-cleared barangay, mga kaminan. Pwede wala pakita sa isa ka LGU, Banwa, o syudad, na nga sinaton na declared as drug-cleared municipality or city, no, diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. 34 minutos na nakalikan sa takda nga alaw na sa hapon dito kayo, no, kadto kita sa aton sila nga Christmas around the world, no, di sa aton sila panatutunan na bombuan na isog to pati sinama kami nante kita na yo sa aton nga pagpadayon na tutok sa aton sila nga mga kuturan. Sa aton siniyang 1 to Panalo Part 21 promo na sinato na sa aton sining makasukay sa kainan, sa aton sining mga kabombo, sa aton sining kapadala sila sa mga entry sa mga daog na sa Lodya sa duwa kasmana, adlaw-adlaw pa premyo, adlaw-adlaw regalo, adlaw-adlaw kasiyahan para sa inyo, no? So 1 to Panalo Part 21 promo, adlaw-adlaw may tatlong ka mga winners nga ginalawag na anytime sa aton sining mga programa diri sa Bombo Radio Bacolod, Lunes to Biyernes, no? So subong ang aton pamatunon nga entry is for week number 4. Sa Lunes naman magasugod na kita lawag sa aton nga mga winner for week
number 3. Muna sa magahulog sila ng entry, sugod subong adlaw, sugod subong hapon, for week number 4 na nga mga entry, ang inyo nga ihulog. So sa mga daog nato, sulod dyan sa 2 ka semana na, congratulations! Mayagin kayo nakaambit ka muna. Grasya, kasiyahan, papremyo, regalo, adlaw-adlaw, this one to panalo, part 21 promo sa Bombo Radio kag sa FM, no? Kabugusan nga pungsod ato sila nga promo, sa sulod dyan sa 7 ka semana, tub-tub sa ato si Grand Draw, kapin niya 6 milyones pesos nga balor sa pagpamadya, ang aton nga panghatag, no? Titagsan naton ka mga winner, nagabaton sang padya balor sa 1,000 ka pesos, no? 500 pesos cash kag 500 pesos siya nga worth sang gift pack, no? So para makangkon magamo, makabato man sa grasya, makabato man sa regalo, makambit man sa kasiyahan, adlaw-adlaw of course magpadala, no? Maghulog, maghimo sang inyo sininga mga entry gamit ang mga masunod nga mga proof of purchase. Dapat kita sa mga proof of purchase nga pwede nyo magamit sa inyo sinipagpadala sa inyong mga entry kangay isang Ladies Choice Mayonnaise. Magmac reunion na with my one and only love. Of course, no? Sing naton kung tanaw naton iling aton one to panalo part 21 promo naton magkamanan damo na kita sa mga natagaan sa premyo adlaw sa nato sa ligad nga 2 ka semana. Of course, bantayan nyo ato sila Grand Draw. Grand Draw tati, dako pagid nga mga cash prizes. Of course, at stake diri ang 1 million pesos cash nga grand prize nato sa ato sila Grand Draw next year sa bulan na nasang Enero. Di kita na sa daw nato niya nga mapapremyo. Magluwas sa ato si 1 million pesos nga grand prize sa Grand Draw nato. Pagid na nakatigana ang 4 katag 50,000 pesos mga kaibigan. Sa tagsa Creon may magadaog sa 50,000 pesos mga kabinan. So hulog ka mo, padala ka mo sa mga entry sila itong gamit ang mga masunod nga proof of purchase sa lang ka-empty stand-up pouch, sachet or label, sing mayonnaise or sandwich spread sa Ladies Choice, pwede na nga mangin proof of purchase. Of course, ari man diri ang Nescafe para pang pa-ilit-ilit sa bugnaw naton subong nga panahon. So maghulog na, padala na kamo sa mga entry ninyo mga kapinan. Diri sa Wanda Panalo Part 21 promo, kay ang grasya, ang regalo, nagahulat sa inyo mga kapinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Pilipinas Standard Time, 1:38 nasang hapon mga kaibigan. This time, kanto kita na sa isa naman kalugar sa kalibutan sa aton sini Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Okay, mga kaibigan, sa ato sini Christmas Around the World mga kaibigan, isa daton diri sa pagkakantuan mga kaibigan naton sining correspondent, aton international correspondent, dito iya sa my North Dakota na problema si Ma'am Rachely Birungkal Granberg Ilonggo niya, taga Negros, taga Lakay-Lota mga kaibigan, dito sa North Dakota, ibalatan ako kay Ma'am Rachel Birungkal Grander alias Ana mga kaibigan kay hibalon ta karon iya sini nga mga panoaron man dito iya sa North Dakota kung paano sila magselebrar sa nga Pasko. Isa sa mga 50 ka estado sa United States of America ang atong bisitahan ng Gudibulon kung paano man sila magselebrar sa Pasko. Ang estado sa North Dakota sa Upper Midwest sang Estados Unidos. White Christmas, amoy ni ang klase sang Christmas nga
eksperyensya dito ya sa may North Dakota bangod sang tuman nga snow nga nagatupa sa sining winter season na mga kaibigan. Ang North Dakota nga ang capital city amo ang Bismarck, mayara sang malapit 775,000 nga populasyon ang ginapupuran karon sa ila sining governor nga si Doug Bargam kag lieutenant governor nga si Brent Sanford. Amaskwa hindi lang sa kwarta, kundi anuman nga may kasadya. Tuman ka madinuagon ang palibot sa North Dakota kag madamo ang mga event nga ginapatigayon, mabatian ang mga matahom nga mga mahanon pampaskwa sa palibot kalakip na ang mga musical nga ginakatuan sa mga pumuluyo diri. Pamaskwahan musika, nagpatinad sang kultura, nagapasungdayan, waay kalangkan, abilidad sa musika. Bisan pa mga train makitaan nga tuman ka madinuagon labigid sa tinion sang kagabihon. Sang pamaskwa musika. Para sa ato sinudugang impormasyon, ibilo natin ko live, direct from North Dakota, US of A, si Ma'am Rachel Birongkal Grindberg. Ma'am Rachel, mayong adlaw dira. Good afternoon diri sa Pilipinas. Ma'am Rachel, Ma'am Ana. Hello. Samon. Mayong utod sa inyo. Yes, Ma'am Rachel, bumbo din sa kaupon mo. Subong dira sa North Dakota gabi, diri sa Pilipinas, ti hapon pa lang. Exactly ano oras dira, Ma'am Ana, sa North Dakota, subong? Siguro mga 11:35, siguro. For sure, I think. Okay, na. So diri sa amon mga muna 1:40 diri sang hapon na it's Saturday, Ma'am Ana, na. Okay, so buong makita nato sa background mo do kadamo kana sa mga Christmas decor dira ma'am sa North Dakota subong kamusta ang tiyempo, kamusta ang panahon, kamusta ang preparasyon sa aton nga mga Pilipino, mga Amerikano man dira sa North Dakota sa selebrasyon sa adlaw sang Pasko, mamana. So far siyempre North Dakota nga Christmas may possible storm o storm watch, mga 6 to 14 inches of snow, tapos may wind gust na 40 miles an hour, so that's normal dire sa sa North Dakota. But I look forward I look forward na mag-Christmas every year kay amo ning malipayon malipayon ko kay mapamensar ko ang Pilipinas. Amo ning nga dekorasyon ko sang madamo kay mapamensar ko ang Pilipinas sa aton dira sa Negros. The only thing that nadala ko diri sa North Dakota. Pero ang amon din nga siyempre nga amon nga regular preparation, may siyempre may mga candy, himo kami sa mga decorated candies, decorated cookies, like we have krumkaki or krumkaka, and also we have lots of craft sale, Christmas craft sale. Oh, okay. So anyway, the 47 years na ko diri malawig-lawig na. Okay. Ma'am Ana, subong ti magigitagi na tawag nga White Christmas kay ti all over dira sa North Dakota makita tagid ang snow, no? Kadamol sang snow. So may mga ara man kita nga dis Pilipinas may simbang gabi dira sa North Dakota may ara man magigiliwat simbang gabi kagahon, Ma'am Ana. Oo, sa Christmas night lang. Okay.
Christmas night lang may amo na. Midnight ang siyempre Katoliko man ko. So may regular kami nga pari nga si Father Peter pero nag-move out na siya. Pero ang nagustuhan ko lang dire ang looking forward every year nga ano ko sang mga luto, ga-imbita sa mga parinti ko, mga anak ko, kag mga amiga ko. So anyway, may lugar diri sa North Dakota nga tawag ning Medora, may musical center dito. Tapos mayroong sa iba naman nga banwa, may nang tawag ni Dickens Village Festival. Kung makakadto ka to, kung ang weather, kung hindi icy, kag tumas no, amo na makalibot kami dala ko mga apo ko. Kalibot kami ka pananaw sa mga dekorasyon. Daw sa ato man bala sa Pilipinas, pero dire mas madamo ang kada balay kay wadi masyado go happening dire sa North Dakota, daw medyo bukid pala. Okay. So mag-amo na nga sitwasyon sa mo simuti na may ara ka mo daw weather disturbance, grabing snow. Posible yan yung mga kinanda yung ginabuhat during Christmas Day sa Pagtatabi. Gabay pagkaro ka hindi man mag-lawig. Yung Christmas Day siguro Muslim mas selebrasyon na sa mga pumuliyo sa sulod nila sa ila balay kay grabing snow tuman katagdama budlay mag-travel mamana. Oo. Kung kisa why na lang kami travel, gina-celebrate na lang namon the next couple days kung maka-travel kami. Tiyan mo na mag-attering kami, mag-celebrate sa Christmas kung hindi kami makagwa sa balay. May mga tiyempo man ko daw magtulotaway na be daw mga kamoda nga Filipino community nagatipon-tipon man like sa aton din nagapatigan gid sang Christmas party magluwas sa aton membros sa pamilya as a part sa community abi da Filipino himo makamusika nga sila daw gatipon. Oo, pero this year wala masyado. Pero before na member proud member kag paid members ang grupo nga tawag nga PhilAm. Manager ko sang una pero naguntat nako 2017 okay, kuya. Okay. So so na-miss ko gid na ang ang community gathering naton dire sa Minot, North Dakota. So I'm thinking to restart it again kay waay na subong mo. Kadyuta lang di sa mga Pilipino. Lain gid man niya kon pareho ka mo Pilipino ya magtinipon-tipon kumpara mo sa iban nga lahi kay kon pareho nga Pinoy yung kultura ang kwantabla ti plano do kanami blasing banding na kon Pilipino gid pagtinipon sa isa ka okasyon sa gabay pagaro sining Disyembre sining Christmas no maliwat na daw pratis sa kamuda nga mga Pinoy community sa North Dakota at least mas nito daw daw ara lang yapon sa Pinas mamana. Oo, amo man daw man ka siyempre na-miss ka lain gid ya kun dira taya lain ang atmosphere mo kumpara mo sa iban ka nga lugar lain ang atmosphere ko sa Pilipinas do biskan gamay-gamay lang at tripon-tipon po do at least do ma-enjoy mo vlog kahit kung di ka kuno naghalin ma-miss mo sinano mo pa kalawig sa ibang lugar ma-miss mo gid ang lugar nga ginalanan mo mamana. Oo, amo gid gusto ko tani mapuli dira kada Christmas. Gani manalakid man niya ang atmosfera. Mama na lastly ba si Mara katamiyawon dire si mo pamilya sa Negros sa La Carlota or mga friends mo dira subong nga naga-tan-aw sa aton mama na go ahead. Ang may utod ko da sa kaya kamusta Merry Christmas sa utod ko si Florida o si Niula
may bata na kag siya ang hinablos ko nga si Mark Oxenula, kag si Maricar, kag si Jibalin Veroncal, si Warren Veroncal, kag si Aileen Flores, kag si Apad Flores, mga taga San Enrique. So anyway, na amo na kagtapos kamusta man ta pwede ko ma-shout out ang mga Veroncal family ko dire worldwide. Go ahead. Veroncal family in Manila and in the US. Hello, Merry Christmas sa inyong tanan, sa inyong lahat. Okay, sige. Ma'am Rachel Veroncal Grindberg, madamong salamat sa imo tiyempo. Keep safe na nga sa North Dakota kag mayong gabi. Mayong gabi, salamat sa pagtawag. I will prepare next time. Yes, ma'am. Salamat gid, ma'am, na. Nabatayin mo ka ba lang? Isa naman naton sa international correspondent si Ma'am Rachel Veroncal Grindberg from North Dakota, probably native niya sa Negros Occidental, no? Siyudad niya sa Carlota, 47 years na. Dito iya sa North Dakota, manitawag nga White Christmas, gito ang ilang selebrasyon. Bangod grabe tubong ng snow, no? Palibot ito yung makita. Puti lang gid, no? Puti lang bangod kay Signaton, nabuta na kita ya sang snow mga kabinan. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 15 días na bilin bago mag-abot ang adlaw sang Pasko. Lata pa na rin pagpalagay sa platuntunan na bombohanay sa udto. Sanbay na mo sa sunod ng programa kapon lamang upod sa kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica, pras pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtino ng free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Tuno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag himo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
arroz. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave